Sa number 7, Balay, nasunog sa barangay Bata, Bacolod, mga pusil kag bala na recover. Nag-overheat nga desk fan gintunaan sa sunog sa isa ka ancestral house sa barangay Bata sa Bacolod. Nagdangat sa 4.5 million pesos ang kahalitan sa sunog sa bahin sa ancestral house sa Purok Mahimayaon, barangay Bata sa Bacolod City, Sabado sang gabi, Hulyo 25. Ginapanagiyahan sa isa ka professional shooter ang nasambit nga balay. Natabuan nga wala sang tawo ang balay sa nagluntad ang sunog. Ginsiling ni Fire Marshal Superintendent Jenny May Masip nga base sa ila investigasyon ang nag-overheat nga desk fan sa master's bedroom nga yara sa ikaduha nga panalagan sa balay amo ang gintunaan sang kalay. Samtang pila ka mga pusil kag bala ang nakit-an sa sulod sa puluyan matapos ang firefighting operations. Nasunod sa tag-iya ang mayara sa nagkakaigo nga dokumento kag permit.